Ginaplanuhan na sa karon sa lokal nga pamunuan sang Igbaras ang pagpatigayon sa drive-thru vaccination sa ilang nga banwa sa palaabuton nga Sabado. Naibaluan nga mayara sang emergency meeting si Mayor Jaime Esmeralda kaina sang aga. Kaupod ang iban pagid nga mga opisyales agod mapreparahan ang nasambit nga plano. Sa pagpakigangot sang Radyo Bandera Iloilo kay Mayor Esmeralda, ginpahayag sini nga isa sa mga tinutuyo sang drive-thru vaccination amo mapanubo ang posibilidad sa paglaptas ng COVID-19 sa ilang banwa. Sunog pa kay Esmeralda, antes magkado sa mga drive-thru vaccination site, ang mga pumuluyo ginakahinanglan nila nga magaten sa virtual briefing agod nga makakuha sa vaccination ticket. Dugang pa sang alkalde, ang mga drive-thru vaccination site ang mayara man sang registration kag post-vaccination area. Sa karon pag-obserbara naman sang Igbaras LGU ang ginpatigayon nga drive-thru vaccination sa banwa sang San Joaquin. Madumduman niya ang vaccination rollout ang ginakabigman nga mass gathering bangod sa masami nga nagatener sang malawig nga oras sa mga vaccination site ang mga luyag magpabakuna. Oo, yan. Importante nga yan. Itina mo ng party sa drive-thru namon nga vaccination center. Kaya gindesign na mo ng pagit sa Congresswoman Diretso rin sa card mo siya nakadesign sa pamagi para ma-lessen ang space ng isa ka-tao sa vaccination center. Tungkol kay presently, ang mga tao nga mapapaksinate nag-stay sa center sa mga 2 to 3 hours. Considering nga may Delta virus na subong. Balita gikan diri sa probinsya sang Iloilo, inis ka banderang Victoria Casela, nagabandera sa motor ni serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera.